Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sa Aksyon na Firing Line na program Nobyembre 3 tuig 2021. Aksyon Firing Line! Kumusta naman kamo masuki namon na matagparamati sa kahanginan nga nagasunod na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Mga kaaksyon naton nga nagamonitor hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online nga presentation sa Aksyon Radio. Ara dira sa YouTube kag Facebook. Sa mga nagasunod na karon nga gabi ang aton gid nga greeting sa inyo. Aksyon Firing Line! Pero sa magka-aksyon tang sagwa sa pungsod Pilipinas, anuman nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Firing Line! Iwat na naman kita nga magapangalagad karon nga gabi tubtob sa takna nga alas 9. And of course, hindi ka mo magkalipat ang aton sa gihapon nga countdown 52 kadlaw na bago ang Christmas Day, 59 kadlaw na lang nabilin para sa tuig 2021. Abi-abihon tana ang pagsulod sang tuig 2022. Aksyon Firing Line! Aksyon at Tayhopon sa kinaandan na tagsa ka Miyerkules diri sa aton sining nga pagpangalagad. Antes ang tanan pambukas naton nga mga balita kag informasyon unahon taning pagtsakyar sa lakat sa panahon gikan sa PDMP o POD kay Aksyon Gani Republika DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon Gan, may gabi please kamin. Mayong gabi, Aksyon Art, no, sa aton mga listeners, mayong gabi, hariat, kag naton lakat sang aton tiyempo, sining gabi, Miyerkules kita karon, Nobyembre 3 tuig 2021. Unahon tanin ang potensyal nga threat sang aton nga palabuton nga bagyo, Aksyon Art, no. Ining low pressure subong, halin ini siya nabagat na nasilangan sa nga parte sang aton PER kag ini siya manog dissipate man lang ni siya, hindi ni siya wide na chance nga maging isa ka bagyo. Paabuton naton isa ka low pressure area, naghana daw nakasulod na gani, no, sa aton nga PER, pero gamay ang chance nga mangin isa man ka bagyo, no. Gina-forecast ni siya nga macross ni siya Southern Luzon, Visayas area, pero daw gamay ang chance nga may isa ka bagyo. Magsugod sa Nobyembre 8, paabuton pagid naton may mga serye pagid sang mga low pressure, no, nga mga vortex nagaupod sa ITCC.
kag magapurma man ini apektuhan ang Kabisayan kag Mindanao area. Amo ni mga LPAs nga nubo o kon gamay ang tsansa gyapon nga mangin isa ka bagyo. So ang paabuton naton hasta sa pitsa 15 abi maulanon sa gihapon nga tsimpo, no? Amo na ang potential threat nga gin post diri sa pag-asa sa aton. Okay. Sa aton nga 24-hour public weather forecast ning hapon, si low pressure area ari na siya 115 kilometros ang kalayuan sa Puerto Princesa City sa Palawan, no? 9.7 degrees north, 117.7 degrees east. Ang ginasiling ko kagina si mga isa pagid ka low pressure nga waay lang gid madugay nga nakasulod na 131.9 ang iyang nga longitude sa degrees east. So city 5 kilometros ang iya kalayon east o Burungan City, Eastern Samar. Okay. 11.6 degrees north, 131.9 degrees east. Kag ina lang siya sang kagahon nakasulod sa aton par, no? Kag ang epekto sang LPA upod ang shear line nga nagabunggo ang cold air mass kag dry air mass ari nagaepekto sa Kabikulan na sidlangan sang Kabisayan kag Palawan. Nga ang gindulot nga tsimpo amo ning magalung mo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang northeast monsoon nga ang tsimpo nga ginhatag ang ning may pag-uumbuom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan may dala ini na ligwin nga mga mahinay kun manipis lamang nga mga pag-ulan o kun pagtulutaliti ari sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Okay. Diri sa aton western seaboard sang Kabisayan, partikular ang Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nagapabilin niya nga medyo maayad-ayad ang tiyempo nato may pag-uumguman ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kakahawaan nga may naligwin manini nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob halin sa northeast monsoon sa gihapon. Kag may dala ini naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob. So ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagbukoy-dupoy sang hangin magahalin sa direksyon na aminhan na sidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Sa subong kondisyon sang aton kadagatan kalmado pa, wala kita gale warning advisory. Ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsyang may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Karon alas 10:18 ang aton taob 1.4 metro. Magabalos ang unas alas 4:37 karon sa kagahon sa takos nga 0.0 metro ang kanapahon. Medyo lapad-lapad ang hunas. Kag alas 5:20 sining hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:35 buwas aga. Ari kita 24 hasta 31 degrees Celsius o kon 75.2 hasta sa 78.8 degrees Fahrenheit. So amo nilakat sa atong nga tiyempo sini nga gabi. Okay. Ang ginakwan ginilang earthquake mo ang linog bala. Gani man kido baskog to south. Ang nagsugod sa kagabi no sa 24-hour observation naton. Sulod siya hasta karon alas 11:58 kagabi 4.1 magnitude no. May dalom ini siya 23 kilometers ang deep of focus. 17 kilometers north of Sipalay. Sinundan siya primero nga aftershock alas 12:12. Nakarehistro ni siya 2.5 ang magnitude kag may dalom na siya 1 kilometer lang. 49 kilometers north of Sipalay City. Okay, sa primero nga aftershock yan no. Ari ipasunod da chronological dason ikaduha yung aftershock
alas 4:03 kagina sa kagahon. 1.9 metro, 1.9 ang magnitude, may dalom ni siya 35 kilometers deep of focus, 21 kilometers north of Sipalay City sa gihapon. Dason sininga hapon, sunod-sunod, alas 9, alas 9:15 kagina sang aga. Okay. 2.7 ang magnitude, may deep of focus di siya 1 kilometer, 39 kilometers north of Sipalay, Japon, no? Dason, ang katapusan niyang aftershock sa subong alas 3:39, sininga hapon. 2.7 ang magnitude, 7 kilometers deep of focus, 53 kilometers south of Sipalay City. So, isa ka aftershock, apat ka aftershock, isa ka major shock. Ang mga update naton. Pero, ang mga aftershock niya, way na ni intensity. Ang kagabi lang, ang mutong major Pero shock. felt mabatyagan sa gyapon. Ang seismograph, mabatyagan niya na, ma-record niya na. Pero sa aton, daw hindi na mabatyagan. Unlike sang 4.1 magnitude ya kagabi, sang alas 11:58, nakarehistro siya ang intensity 5 ari sa Sipalay. Ang Kagawayan, ang intensity 4 ari sa Inubaan. Ang intensity 3 labot ang Iloilo, Jordan, Guimaras, Bayawan City diri sa aton Negros Oriental, Bago City, Negros Occidental. Ang intensity 2 ari sa La Carlota kag Bacolod City, kag ang intensity 1 ari sa Santa Catalina. Okay. Waay expected damage, waay aftershocks. Amo lang ni may reported intensities lang ta. So ang mga aftershocks to waay na ya unfelt, no. Okay. So ni lakat sa aton pagtulot tayo og sa aton palibot, no. Aksyon. Yes. So Ibang halong lang ba? gihapon Ha? Halong lang gihapon. Oo. Kay masamigin man dagi na tayog mo. Katapusan si Bulkan Kanlaon. Gusto mo? Oo bulkan na gid na. Ari. Ikaw pa. Ang pagtayog. Volcanic quake. Lain niya volcanic quake sa earthquake, ha? Lain pag Kay- ini ang earthquake sa kamalig lang galing mabakatyagan. Earthquake ya, tectonic na. Ang volcanic quake, vulkan lang ni siya. Vulkan, Ang okay. pag-differentiate mo sinis technicalities. May ginbuga. Siyam kapag tayog, no? Volcanic quake. Okay. May moderate emission ini siya nga white steam laden plume. Puti nga so sa timbuok nga 200 metros ang kataason halin sa iya nga guwab o kon baba. Kag naggulap ini siya sa direksyon na bagat na nakatungdan. Southwest kag naaminhan nakatungdan north west sa gihapon. Nagapabilin may slightly inflated o kon ang iyang baga nga gamay nga pagubag ang iyang ground deformation. Ang takos sang aton volcanologist ang nagligad lang pitsa 1 sang Nobyembre 215 tonelada ang sulfure o kon sulfur dioxide nga iya ginbuga. Okay. So sa gihapon ang 4 kilometer permanent danger zone hindi pa mapasakaan. Kag ara si Bulkan Kanlaon sa alert level 1. Amo ni pabisa sang DOSTP works in collaboration sa aton command center. Aksyon. Sige. So ni lakat sang aton timpo kay Bulkan Kanlaon kag pagtulot tayo og diri sa aton sa palibot. Okay. Sa monitoring alert and warning system. Sige. Aksyon gan, salamat gid. Okay. Dason lang tama nga pisa Santa Ana. Okay, mayong gabi. Salamat. Gani Republika sang PDMP Aksyon firing line. sa pinaka-latest nga weather advisory lakip na ang update man sa kay Bulkan Kanlaon no kag pila pagid ka mga reports ang ginatag niya man kun parte sa pagtayog no linog nga nagluntad dira sa Southern Negros no ti kabay pa nga way lang gid sang kalitan. Way man sang idulot sa mga produkto sang mga manguma. Kabalo ka, dumduman ko singuna sa ginikanan ko bala. Kapin pa kon gabusong amaboy mo, maagyan gani linog do. Kisa gakahulugan, do mo na pagpati sa mga tigulang eh. Di kabay pa way sa mahalitan na magkasapatan na kay, di ba ako mo kapila, gini ang
linog, no? Although nga unfelt na ang late nga mga ukon ang pinagkaulihing nga mga pagtayog nga na-record lamang, no, sang equipment sang PBOX. Aksyon firing line. May paway sa mga puluyan dira nung naglilitik kabalo ka mo na ganing linog, way pa sang gadget o kon equipments nga pwede ma-predict o kung may baluan kung saan o siya magaigo kag kundiin nga lugar sa bahin sa pungsod Pilipinas. Aksyon firing line. Alas 7:07 na Aksyon Radio Philippine Standard Time na nung pinagkamagdalag ko nga mga balita nga tuntutukan. Oy, lapit na lang gali o kundi pit sa 3 kita subong. Ang isa sa maginabantayan sa aton mga kaaksyon kung politika ang paghambalan, amo ini ang November 15. So may 12 kaadlaw na bilin, ano ina ka signifikante? Bangod sa November 15, dira naton may baluan, kag ginaalaw sang Commission on Elections, kung may ara ginman sang matabo sa ulihing nga substitution sa mga nagapapili kapin pagid sa nasyonal. Aksyon firing line. Manamo malang nang ginabantayan, mas interesting kung sa nasyonal no? Kay apisar nga ang hambal ni Mayor Sara Duterte, nga naway gid sa iya plano. In fact, silingati, hindi na lang taanay magalaka pakita ang gilas. Ilang mga support sa iyang may plano pa nga magkaraban, siling nga dali lang. No, hindi na lang anay kita magalaka karaban. Kay nugon na sa tugong sa aton sining nga masalakyan. Aksyon firing line. Pero take note, madamo sa gihapon ang nag-expect nga mayara pa sa pagkambyo sa iya sining nga desisyon. Ti while nga nagilapit kag 12 kadlaw na lang nabilin, abi bulubantayan ta na lang na no kung ano ang plano sini madayon ginman bala ang himuon hasang bata nga Duterte kag mayor sang Davao kun bala may pagkambyo pa sa iya desisyon nga magpapili sa mataas nga posisyon either president or vice president sang Pilipinas. Aksyon firing line. Pero actually, isa blasang na sinag kuya, nakita ko balagag ang feeling ko nung pamatyagan ko si Bongo, Senador Bongo, kag si Senador Ronald Bato de la Rosa, do hindi mayad ang ila sining kwano, do hindi gid siling naton nga ang relasyon nila bla kay Mayor Sara Duterte. No, do hindi nga siling daw ang closeness nila kag ang hindi pareho kay Presidente kung support nila ya all the way. Aksyon firing line. So, bantayan tanan na. Kaya hindi pa ni tapos ang tanan. Antes kita magkahambal nga tiway na gid sa matabo nga ba substitution unless matapos ang November 15. Aksyon firing line. November 11, oy, may ara man sang ERB hearing. This is a nationwide nga activity sang Commission on Elections or COMELEC. So dira may baluan kung may ara kamo gina-question nga para sa inyo ti hindi siya dapat ma-accept or ma-qualify as registered voters ang isa ka lugar for whatever reason but purposely kung may ara gid man sang maghimo sang iya sini nga opposition dapat klaro number 1 kat hindi siya residente kang hindi siya qualified nga mangin registered voters. Aksyon firing line. Ilang tawon ta sa Bacolod, di kon may ara naman oposisyon sa pilag ka mga nag-file sang ila application bilang botante sang Bacolod City. Ang isa lang nga ginabilin ni Attorney Tomas Valera, ang Assistant Regional Director sang COMELEC, sa mga nagpapili o nag-file sang COC, temprano pa kamo, abi i-check nyo daho sa website sang COMELEC, kaya rada ng butang na subong ang listahan no, sa mga nagka-file sang COC. Ang purpose na para makita niyo ang record pagi sa website sang COMELEC, bala ang inyo mga detalyeng ginbutang to, wala sang clerical error, wa isang problema, kompleto, wa isang na dugang o giniban o kung basi kung may mga sala, may tiempo pa kamo. Agod ina tadlungon kag kayuhon kay kaso nga maimprinta na ang official ballot, thank you, hindi na pwede. Aksyon firing line. Ano pagid ang bilang ng bandalag ko nga mga balita o dito sa Manila ang latest update to?
nga ginapagwa nga ang ila dito ginapatuman no nga curfew hour do at least kakason no kay bangod sang alert level nga nang dubo no, dito sa Manila no pero i-check ko lang na karon ng kompleto gid nga detalye. Aksyon Firing Line. Kay importante ini no diri sa aton ay no kung magnubo gid man kay ang apili sa Bacolod City sa IATF why man directly sangin sabat o ginhimo nga sabat ang natabo mga kaaksyon. May email nga nabaton nga doon wagi chance atong appeal nga ma-downgrade ang aton alert level status. Aksyon Firing Line. Wagi chance in other words ti madayon gina until November 14, no? So kung may ara sang gihatag nga consideration ang National IETF ina posible matabo after November 14. Pagka Nobyembre 15 tubtob Nobyembre 30 base pa man lang kung ma-downgrade, kung ma-maintain naton ang manubo nga numero sa mga COVID cases. Aksyon Firing Line. Amo na so far sa national mo on local kita anay. O ari ho. Kundi may isa to ka nagpalagyo sa quarantine facility kang nasapuan nga patay, no? Kag ang report nga daw nagbatsyag sa depresyon. Uy, ang balita, gali, hindi lang siya ang isa o nag-aisahanon nga nagpalagyo sa quarantine facility. May report pagid nga may isa ka 37 years old nga sa bata siya nga quarantine facility, nagpalagyo, tintagatakuling, ambot din to siya na intercept kag liwat nging kuha sang mag-extraction team sa city kagin balik sa quarantine facility. Aksyon Firing Line. Now, ano bala ang mga aksyon nga plano himuon sang EOC because this is a serious matter, a serious nga sahi sang concern at isa tutuod lang kung i-quarantine kagali amo ning epekto sa ibang matao kapin pag kun hina ya ang kurason mo kag daway ka maanad nga magpalayo sa pamilya nyo. Grabe ang halit ni sang COVID-19, hindi lang physically, kundi mentally. Grabe ang halit nyo. Aksyon Firing Tapos, Line. i-check na karon sa kay Aksyon dahil Salazar, kung pala may ara mga plano ini, kung hindi gin man, tibasi mabalikan ta in the later parts ng aton program, ang EOC Executive Director. Ano pagid? May encounter man dito sa boundary sa Moises Padilla, no, kag Negros Oriental. Ambot may latest update na i-check ta lang aksyonan karon si General Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade kag subong man ang spokesperson sang 32nd Infantry Battalion kung anong latest kay base ko nagasigi patong inkwentro o kay kaina pag-report ni Aksyon Eden ang confirmation lang nga sige pa ang bakbakan na hindi to hopefully way na lang way kuntani sa sibilyan ha nga masalabat. Aksyon Firing Line. I-check ta lang nagkaroon dugay-dugay. May kaso man sang gintiro di sa Bacolod. Noti ginaligar isa ka sex worker nga gintiro patay. Anong madalong nga rason sini man? May mga aligasyon kuno nga ti may mga customer kuno ginakadi ang mga kagamitan. Aksyon So Firing kana mo Line. man ang rason nga patyon mo gid no? Nga basi pwede mo lang na mabawi. Aksyon Firing Line. Refund para sa ginbayaran sa mga konsumidor sa Seneco sang mga nagliligan nga bulan. Hibaluon ta kung saan o iniipatuman. Aksyon Firing Line. Kag restriction sa Bacolod wala sang pagbago opisar sang pagklasify sa syudad sa alert level 4 suno sa EOC. Aksyon Firing Line. Kag sa Bacolod City Hall sa gihapon syudad sa Bacolod ginsuspend ang home isolation sa mga COVID positive. In other words, dalon sila gali sa quarantine facility. Aksyon Firing Line. Ag napulo ka occupancy rate sa mga provincial government-run hospital padayon nga naganubo. Ibaloon ta ni big update karon gikan sa provincial capital. Aksyon Firing Line. Reaction Marlon Hinovia. Pero this time unahon ko lang ag update sa encounter dito sa boundary sang
Negros Oriental, kag Moises Padilla. Online sa Firing Line. Anong latest on the ground o kung nabaton nga report from the ground? And joining us tonight is Captain Kim Apitong, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division. Captain, magandang gabi po o mayong gabi? Magandang gabi po sa lahat, at saka po sa nakikinig sa atin. Maraming salamat, Captain Kim Apitong, for the time. Sir, maki-update lang ho kami doon sa nangyaring encounter. What was the latest report coming from the ground? Opo, at about po 3 p.m. Would like to confirm po na meron po tayong encounter. Diyan po sa area po ng Barangay Quintin-Remo, Montes Padilla, Negros Occidental. So basically po, ito pong encounter na ito ay nagsimula po sa isang information, no, na nandun po yung mga teroristang NPA kung saan ay may plano pong pag-atake at plano pong pangingikil, extortion activity sa area ng Negros Occidental. Actually, makikita nyo po yung area, boundary na rin po ng Negros Oriental yan eh. So, according dun sa ating information, ay magkakaroon sila, parang pagpapalakas ng kanilang mga pag-atake dyan sa area na yan. It could be either mga PNP stations natin, mga PSP troops natin, and yung ating mga tropa dyan sa area. And also, to intensify yung kanila pong plano na pag-export po, hindi lang po sa mga mamamayan, kundi din po sa mga politicians, dahil alam naman po natin na parating na po yung eleksyon. Pero nalaman po natin yung information na yon based po sa mga informants at intelligence natin, ay kinasahan po natin yan ng combat operation. So lagi naman po tayo nagkakandak ng combat operations, pero doon po sa intel natin o sa information natin, ay sa bandang area na yan, sila po ay naglalagay at nagkakandak po ng planong pag-atake at pag-extortion doon sa area. So nandun po yung ating tropa ng 62nd IB at tropa po ng 79th IB, ganoon din po yung mga DRCs natin, na tropa natin sa area. At nung nalaman nila na yung naturang mga terorista na grupo ay nandun sa isang lugar, nagkandak po sila ng pag-atake against po doon sa mga NPA kung saan sila nabalitang nandoon sa area na yon. At napalibutan na po natin yung mga kalaban ay sa assault po, ng pag-assault po ng ating pong tropa, ay nabangga po nila, pag-encounter po nila yung paunang mga grupo. Pag sinabi po natin mga paunahing grupo, yung mga nasa posting po ito, na nagbabantay. And yun po, nagkaroon po ng encounter, then mga around alas 3 po ng hapon yon, nangyari po yung encounter na yon. At nakita po natin, according dun sa ating tropa, dun sa ground, ay meron pong tumumba na mga 8 hanggang 10 na mga NPA terrorist na miyembro. At nung tumumba po yung mga NPA terrorist na ito, na miyembro, ay ito po ay dali-daling kanila pong ni-rescue, at kanila pong hinatak habang sila pong nag-withdraw. Ito po ay patunay doon po sa nakita po ng mga blood stains, mga naiwan na gamit. Ganun din po, yung mga marami pong dugo doon po sa withdrawal route po ng kalaban. So, ating probably po, hindi lang po siguro 8 yung namatay dito sa kalaban. At according naman po sa informants natin, ay meron nga po mga casualties sa kalaban. Sa atin naman po, ay meron po tayong wounded po, 5. At ito po ay ni-rescue ng ating Black Hawk. Nagpadala po yung ating Air Force po ng Black Hawk na 2 para po i-evacuate yung ating pong mga wounded. As of now po, hindi pa po ako makapagbigay doon po sa status ng ating mga wounded. Basically po, sila naman po ay okay lang naman, pero titingin pa po natin yung karagdagang report tungkol po doon sa mga nasugatan po natin na tropa na inibak po ng ating Black Hawk na pinadala po ng ating Air Force. Ngayon po ay mag-a-update po kami sa inyo pag nagkaroon po kami ng mga karagdagang impormasyon mula po sa baba. Pero sir, maliban doon sa first burst ng firefight, mayroon hong kasunod pa na mga encounter na nangyari po? Ito po ay yes, meron pong mga encounter. We just have to trace po yung mga encounters na nangyari dyan sa Negros. Alam naman po natin na sa area din po na yan sa Negros ay dyan po namatay yung 4 po nila na mga 4 po. Isa po doon ay high-ranking member po nitong NPA terrorist na financial officer
na kung saan siya po ang responsibilidad sa kanya po ay ang pagkolekta ng mga extortion po, ng mga pagkolekta ng mga suporta, extortion money galing po sa mga politicians at mga mayayaman po ng mga individuals at kumpanya dyan sa area. Kung nakikita po natin, 4 po yung namatay sa NPA nung nakaraan po na yun, doon po sa 79th ID kung matatandaan nyo po. At yun po ay kasunod din po sa mga iba pang mga encounters na nangyari din po dun sa area na yan. So, ito po naman po ay kasunod lang po talaga ng mga intel operations na informations na galing po sa mga informants po natin. Kaya po nagkaroon tayo ng encounter dyan. Alam po natin na nandyan sila at alam po natin yung risk na alam natin ko tulad po nito, magkakaroon tayo ng encounter po, na magkakaroon tayo po ng wounded sa atin pong hanay. Yan po ay tanggap naman po natin dahil alam naman po natin yung risk. Yun nga lang po, maagap naman po yung ating pong Philippine Air Force na pagpapadala po ng Black Hawk para po i-evac yung ating pong mga wounded. Yun lamang po sa ngayon at wala pa po ako maidagdag sa inyo po. Opo, we understand. But maliban po doon, sir, may mga initial recovery na ho tayo? Captain, sabi ko may mga initial recovery na ho tayo? Sir, meron po, as of now, sir, hindi pa po natin, dahil ongoing pa po yung pursuit operation. Okay. Alam naman po natin, gabi na ngayon, So, ngayon, nagkakandak po tayo ng observation ngayon at pursuit operation kahit na gabi na, bukas po, sa amin pong press release na official, makikita nyo po yung ating result po ng ating operation. Yes, sir. Ito po ang member ng Army natin is under 62nd Infantry Battalion po ang nag-operate. Yan po ay, ano po yan, dahil nga po alam natin na nandyan yung kalaban, kasama po dyan yung 79th IB, pati po yung ating DRCs nandyan din po. Kasi alam po natin, dahil nga po sa impormasyon na nandyan po sila. Kaya nga po, tayo po ay na-prevent po natin yung kanila pong planong pag-atake at pag-i-extort dun sa area. Na-prevent po ng tropa. Yun nga lang po, meron tayong WIA, pero that's the risk ng ating pong trabaho. Opo. So, ibig pong sabihin, if they are planning to conduct doon sa mga pag-atake, meaning medyo madami-dami po yung mga members nila. Pakiulit po, sir. Sabi ko, ang members ho ng mga NPA na na-encounter, may karamihan o mga ilan ho ang members nila? Ito po ay mga around 15 to 20 lang po, At hindi naman po ito ganun karamihan. Yun nga lang po, ay alam naman po natin na kapag sila po ay kinukonfirm pa po namin dun sa baba, dahil narinig po namin at nalaman po namin na sila po ay gumamit ng anti-personnel mines, Kaya nga po nagkaroon tayo ng ganung casualty na 5 dahil po yun sa siguro sa pagsabog doon po sa isang anti-personnel mine, but we need to confirm pa po yung impormasyon na yan doon po sa ground troops. Yes, sir. So on that note, doon po sa update ninyo, maraming salamat, Captain Kim Apitong, for the time. Mabuhay po kayo at ingat po palagi. Maraming salamat po, sir. Magandang gabi po sa lahat. Aksyon Firing Line. Amo na ang pinaka-latest resulta sa encounter sa boundary sa Moises Padilla sa Negros Occidental, and then pag-idog mo sa piyak nga panapa tiiyan sa Negros Oriental. May 5 ka miyembro sang Philippine Army nga wounded o napilasan. Hindi pa makahatag si Captain Kim Apitong sang status nila, pero okay naman kuno subong. Posible nga landmine or ang maging eksplosibo nga ginbilin dira kundiin nga ang gwasin na do ginsidan kabla ngailang kun malapakan mo da or madalasa mo magsigabong ti kalamay mo gid. Aksyon Firing Line. Pero so kay Captain Kim Apitong, according sa report sang mga military on the ground, bayara man sang ginaligar 8 tubtob siyam ka mga miyembro sang NPA nga mga nagkalamatay. Aksyon Firing Line. Isiling ni Captain Kim Apitong, gin-rescue o tikon patay ito kundi ginakwat sang upod nila. Nga mo na ang nakita nila nga evidence nga may mga
tinulo sang dugo dito sa lugar sa diin nagluntad ang encounter. Aksyon firing Or line. update sa sining balita at tutukan diri sa Aksyon Radio Bacolod. No, kay sigurado boss may mga latest update ni. Hindi pa siya makahatag kung lang napilasan kay Joint Forces gali ni, no? May report sila nga nabaton nga ara da sa lugar ang presensya sang New People's Army. May plano pa kuno luwas sa extortion na ginahimo, may plano pa daw mangatake sang tropa militar that includes sa PNP. Aksyon firing line. Kung may mga information kiti ang intel sang Philippine Army, sige maning libot nila, amo to naghimo sang pag-operate sa lugar nga nagresulta sang inkwentro. Aksyon firing line. Palamang sining hapon nag-umpisa, may mga kasunod pa, no, nga linokpanay nga nagluntad sa lugar. Gabay pang padanasay nyo da, mga nagapangabuhi, nga mga pigado da sa bukid, ni magkala, mga inosente bla, no, hindi magkaladalahi ga. Barang sa kabukiran, bisan hindi kabatyag sa basic services nga dapat ihatag sa gobyerno. Pero ini sila on their own, mabuhi na lang basta mapisan ka sa bukid. Bisan di ka nakatilaw ganing kagkita, doktor, okay lang na. Pag masakit mo, huluhampo lang, pero gakayo man. Di kabay pa, no, wala sang nadalahig nga iba ng mga sibilyan, no, way sa mga nadalahig dira o mahalitan, kag ma-displace na naman nga mga residente nga nagapangabuhi isang normal sa lugar. Kudlay no, subo mo, ako personally, buhi ako nga saksi kung ano ang kabudlayan. Kung may inkwentro, kapin pagid sa mga lugar, kami siguna sa Ginumansland dira ang area namon, kay sakop kami sa Kawayan, pero lapit kami sa Candonesos. Linaktanay kasunod ka lang sa Karabaw mo, guhid karo, karga sa gagamitan nyo, puwerte, kasubo. Aksyon firing line. Kay kabay pa, no, nga may latest update ini, kag ano man ang ma-recovery, suno kay Captain Apitong, ina aton lamang hibaloon na. Aksyon firing line. 29. Pagbalik ta karon, more on local news ang aton tutukan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager
sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo with mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin
this should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahig nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto karon sa ako na. Dapat ka walang respetohon, ha? Kakagino, no? Nagpak na! Tuto, sobra ka na! Sobra nagbakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinig ka nga Jack balaan virador arat sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwin preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang dawit mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatamo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan,
Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Karon, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdala sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio. Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio. 684. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Balik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon at Tayhopon. Oy, alas 7:52 na si Marcelino Pamolino ga monitor silinya aksyon art palihugman basi kon malambot nyo ang Department of Agriculture or DTI yano ni man wala naging sila sa mahimo sa tag lumapaw nga presyo ka abono tuon no ang abono grabing presyo subong doble gid ang ginsaka hindi nagid kami kasarang kay mga farmers both rice kag sugar basi may senator kada nga makontak basi pwede nila ni mga Senate or inquiry sa Senate or Congress man ba maluoy man kamo sa farmers lihog lang bi action art sige sir noted ang request mo Sir Marcelino. Tonight no, hindi ko pasaling na makakontak ko pero buwas sa action hotline maninguha ta nga makakontak sa mga kilala ta nga makabulig sa sining concern yun ano nituod nga grabe gidi ang pagtaas sa presyo sang abono no. Action Firing Line. Ini nga concern dapat Department of Agriculture no pero kung mabuligan ni sa mga congressmen tatuod diri sa aton sa Negros na Bacolod may 7 kita ka congressmen eh. Kita yung sunay ko umpisa nga nag-congressional inquiry kundi nag-us-us maganing presyo no sang ginabayran ng kuryente. Action Firing Line. Madam Star Vanessa Mayo dira sa Minnesota silinya good morning diri sa amon sa Amerika. Regards lang kay Doc Matt Mayo. Ayo salamat gida sa imo sining pag-monitor karon nga gabi. Unahon ko lang si Aksyon Marlon Hinubia standby kamo kay i-check ko ni vlog karon no kundi na may program man ang city ara si Aksyon Marlon, kay nagligad to, ang city may program ni sila nga aside from the quarantine facilities to cater or nga butangan no, sa mga positive patient, may mga healing facilities man kita, nawari ho, kundi ang aton probinsya kag city, kung ako'y ganun palang taon, dapat mag-isa or ang unity against COVID-19 among kinanglanon mo. Kaling kayo daw matyagan ko, kung kaisa daw ko pa hindi sanay ang probinsya kag ang syudad, no? Kung party COVID-19, nga mga regulations, nga mga gina-implement, nga tubtob sa banggian na ibla sa mga statement nga nagaginuwa ho. Action Firing Line. Sili ko kadlawan kita COVID-19 mag-amo nimo. Because at the end of the day, na naman ang political colors or aggravation, why mga mo gininsindianay, abita puson tanibla na yung away ta kontra COVID-19 no? Please maluoy ka mo. Pwede ni masugulanuna niya ipahiway ka ng politika. Ang politika mabot kinang tsimpo niya. Why pamanggani kampanya subong. Action Firing Line. Pero balikan ko na karon kaya rin ang report ni Aksyon Marlon Hinubia sa provincial Capitol. Karon dugay-dugay i-check ta sa in charge sa quarantine facility kay luwasag tong nasapuan nga bangkay sa pika-pika sa barangay Panukoy. Mayara pagid isa galing nga raging butang sa quarantine facility di sang syudad nga nakapalagyo ti kaina lang yan nakuha sang sang team bala extraction team kagin balik sa facility baw sos kung sino tong close contact niya tapos gito. Action Firing Line. Amakon mo imo nga mga quarantine ka naman 14 days. Nano ining mga plano sang city. Kay mentally stress ang ginalang tao or may mental stress nga nabatyagan. Ining una nga ining nasapuan nga bangkay ho sa pika-pika. Ano mga program sang city regarding siniman? I-check ta lang na bla karon dugay-dugay. Pero unahon ko lang anay
ang balita gikan sa provincial capital. Upod kita this time sa report ni Aksyon Marlon Hinobia. Ariho occupancy rate kuno sa mga provincial governmental hospital padayon nga naganubo, which is a good indication at least nagaus-os na ang kaso sa COVID diri sa probinsya. Let's have Aksyon Marlon Hinobia. Aksyon Marlon, may gabi, please come in. Sunod, correct na sa ginakalipay ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz Arasakan sa pagkabawal of the center. Amo ni sa nagaserve man bilang action officers ang Provincial Interagency Task Force no there is a Negros Occidental. Sige ang pagganubo sang iniginatawag nga occupancy rate sang kalabanan nga mga hospital nga ginadumalahan sang gobyerno provincial. May action art nga 58% occupancy na lamang ang conversely ang kanamoon may araman action art nga 90%. No, ang isa lang diri sa ginhingadlon ni Diaz nga medyo puno-puno pag-awa among San Carlos Hospital. No, kag ang diri sa Bacolod may private hospital man diri nga medyo dabo-dabo man gawaan ning ginatawag nga VAMSI. No, ang VAMSI amo na sa kuling no. Amo na siya ang VAMSI. Oo, amo na sa Bacolod Convention diri. Hindi lang galing luyag action art. Ay BAM na guro no, VAMSI? BAM, yes. B as boy, hindi gali V. Medical Center. Aha. Bacolod Adventist Medical Center. BAMSI. Sanitarium, BAMSI, no? Ang BAMSI ang BAMSI, action art, no? Galing kay ginaklaro lang din ni Diaz nga di sa makakomento sang sining ginpalabot sa iya balang information nga kuno ang syudad sa Bacolod pagi sa sadto nagasurvey bilang city administrator para sa Emergency Operation Center na si former city administrator M.Ang nakabuya sang sugilanon o palayag nga ang rason kun nga nagapuno ang mga hospital diri sa Bacolod pangud sa mga pasyente gikan sa nagalain-lain nga mga banwa kang syudad sa Negros Occidental. Okay. Ambal na Diaz, dali lang. Ambal na Diaz, klarohon tanay na kung din ina naghalin, iya na bala sang syudad o kung iya sang sunod sa iya, ang term diragin Boyane Diaz, volunteer, no? Kapati, hindi kayo mamalipol sa ato sa mga ka-aksyon nga TCM ang nag-file candidacy, ano siya, sa gobyerno automatic resign sa action art, no? Okay. Iya siya, aga-survey nila sa bilang volunteer. So, Ambal de Diaz, di ko na makakomento, kay hindi man na iya sa syudad, no? Ambal de Diaz, iya na iya palayag sa isa ka tao nga nag-survey, volunteer para sa syudad. Galing volunteer ang status mo but representing the emergency office or operation center na pareho lang na nga nagakuan ka bala, no? Ikaw ang representante na sang alkalde as siya magyapon ang may supervisory nga kuan mo nga papel sa EOC si mayor mo. Yes, action art. May punto man o galing kay Ambal ni Diaz kinahanglan ko anay Ambalya i-check tanaya ang datos gate kung balatuod na ginahambal pila ang taga Negros Occidental nga ginapatihan nagpapuno sa occupancy rate sa pila ka mga hospital diri sa may syudad sa Bacolod. Kaya kung matuluban mo ang gobyerno provincial action art nagasiling man nga kadamo gani isang Bacolod nun ang ginamuman nila sa provincial run government hospital. Correct. Ambal ni Diaz nagligad gani mayara kami sang ginbuligan nga taga-syudad sa Bacolod. Kamanti ang order ang luyag ni Gov nga kon pwede pa lang kung kinahanglanon git sa raya kadala nga pasyente bisa taga Bacolod pa siya buligan na lang action art tinagligad kuno mayara sila sang in swab, no? Nagahingyo nga pa-swab test, sila na pa-swab, taga Bacolod pa ito nagligad, no? Di mo ang paglaro lang, galing kayo nila sa luyag magpadalom sa sering statement ni former city administrator M.Ang, kita ko ang balgi pa sa sunod, pati ang information na kalapos ni Tolopangod,
ni Provincial Administrator Refrando Diaz II. Balikan ko pala ang occupancy rate. Occupancy rate, ang dulid sa residente na 58%. Akati City, 90%. Lawag sunod, tambal na Diaz, nagadubo na no? Ang iba ba sa nga provincial run government hospital, ang bed capacity amat-amat man nga naga-decrease. Same man sa mga quarantine facilities nga napaidalom sa provincial government. O nag-upod man niya sa sige-sige man nga pagnubo sa active cases ang COVID-19, ara lang kita ang sunod sa sobra subong 2,000. No? 2,000 mga straight na siguro sa isip ko mga 13 kadlaw na. Sige-sige, straight ang pagnubo sa active cases. Pero kaya ako naman nagani kay na ang introduction. Kung bingin di pwede nga maistoryahan man lang nila, may volunteer man daw kung regular employee kakag nagaserbisyo sa gobyerno. At the end of the day, ang aton ginaawa hindi yes tunga ni ang ni kag ni Diaz ha? Oo, sang una action art sang mga pila pa lang kabulan sang nagkahalit din ng COVID-19 din sa aton sa nga syudad kag probinsya. Nag-inop na lang malang din sila meeting mo. Correct. Silang ko nga ano man ba hindi sila ang panay da? Balo na mga tao. Galing kabalo naman kita nga ang maengkwentro sa kay sa sa ginaserbisyuhan ni Executive Director Ang maengkwentro sa boss niya ti ara man naging kuan sa probinsya mo. Limante, hindi gid man action art subong malikawan nga ang nagakandidato mamunuhan gid ang kampanya against sa COVID-19 na. Depende na sa paino-ino pag-insente o pagpati sa ato sa nga mga kaaksyon ara na sila sa ulihi. Okay. Aron tingog ni Ator ni Diaz angot sa For one, I don't want to comment sa iya kay hindi man siya subong public official. Resigned siya nga city administrator. I don't know what is her position. May position pa sa gyapon sa gobyerno. Ang volunteer is not an official. So is that the official statement of Bacolod? That is a volunteer's statement. I haven't seen it yet. Pero if that is the official stand of Bacolod City, let's see kung ano ang ginbasihan nilang statistics. No? BAMC man lang ang 100% occupancy for COVID cases. San Carlos also 100%. But the rest of the provincial hospitals, Valladolid District Hospital, 58% na nga si Valladolid. So damo man niya sa aton bed capacity sa aton provincial hospitals. So ang mga severe cases, maintindihan ta na kung ang mga LGUs gina-refer sa Bacolod because only private hospitals and Corazon Locsin are allowed or permitted or licensed na mag-intubate kung kinahanglan na intubation ng aton na pasyente. So, private hospitals man kag regional hospital. I don't know kung, as I've said, BAMC lang din 100%. I don't know kung anong basis ang ilang data. Number two, ang province has seen a decrease of our patients sa aton ng mismong hospital. Ang aton gani nga mga quarantine facilities, tag 19 na lang kabilog ang ara sa aton quarantine facilities. What would be the reason nga magdugok ang taga-Gwa diri sa Bacolod para mag-hospital? On the other hand, the emergency 911 center receive a lot of distress calls during the weekend, and I personally know of people from Bacolod nga nagamalasakit kag pangayo ambulansya kay way sila ambulansya. May nangayo man isa ka pamilya swab bulig sa aton kay wala sa may paswab sila sa city. So kita man na nag-swab, we cannot say no. That this is public health, and if it's in Bacolod, it will spread outside also Bacolod City kung hindi na pag-i-ubrahon. At least tatlo gid yang ka-cases during the weekend na nabalaan ko nga gin-refer sa Corazon Locsin. Bacolod cases tanan. Kaglala gid ya. Nag-intubate and then nagpangayo pa sang aton nga mga bulong which si Governor Bong Lacson nag-allow man nga tigaan sila kung kinahanglan din nila. Ang 911 kina mo ni Diaz part and action arts ang damlag lang gin lansar sa Negros Occidental nga one hospital command Damo na art nga mga LGUs ang nagupoda
sa One Hospital Command. Pero damo nagahambal ang surat niya kung tani mas maayo na maupod man ang surat sa Bacolod. Kung hindi magupod ang surat sa Bacolod, pwede sila makatukod man sang daw ala One Hospital Command man. Actually, may one hospital command man na sa EOC pag insindi ko nagligad, bro. Ate, amo naman naguro, aksyonar sa probinsya. Galing ka ba galis lang ang ambulansya nga available ko, no? Nagbulik ng liga ko lang nag-cross mo sa Bacolod. Puto palon. Sandiya ini. Ang ako lang di Aksyon Marlon, hindi na kuya man ako yaw, hindi mo kuya tublok lawing nga maghala pa ka ano abing dagon ta karon magsampo kanay ni karon si Attorney Diaz. Wa kita kakalipay ni ang COVID-19 ya. Di ba? Pero gaan ko tsansa si City Ad Imang, I mean si EOC Executive Director Imang, nga makuhaan man siya kung ano reaksyon niya kag kwaon ta siya bi ko may aragin sila actual data tuod kung ang occupancy rate nga naga 100% iyagi man tanan tuod sa province or kalabanan ta probinsya. May correction sa tugin na, no? Importante. Amo na lang na, anong tala karon kay arin din damo nga private hospital sa Bacolod, dalangan ta man sila, hindi ka musulod di, uy, kinabatarong ni isang tao nga mabuhi kung sakit. Gani man, no? Di pwede aksyon. Anay nag-COVID ang hospital sa Bacolod, hindi ka magbaton sa taga-gwa sa Negros. Galagay silang na turning, ilangan di pakalabot pa di kami paghatag bulong. Hindi na yan dapat nga i-awayan. Ako yung Aksyon Marlon, I would suggest and I would encourage them, hindi na ni istoryahin nyo na bala, kay kung party pandemic nga awaya, ang politika ya, kuha na nanay, isit aside nanay na, kay isa na sang tunaan Aksyon Marlon, tinudloanay, kag ti isa ulihi, karon imbis nga magbuligay, ni nga matapos ni ang problema sa COVID, malala ni daw. Gani man, no? Okay lang. Karon kung maalangan ang Bacolod, nga kinanglanon nga kabuhi isang tao masalbar kag puno ta dituod sa Bacolod City magsiling province iyan niya ka Bacolod problema nga batulo na kundi naglain pa ano man yang sala sa publiko nga hindi manungod nga natapikan sa COVID nga why na di siya makiter siya karon halimbawa kung puno na karon kundi tapos ka kamay pa nga hindi na magsisi hindi na mag amo ni permay senaryo ang sunarta nga daw mayara sang binasulay person. Ako nakaintindi ko nga ginambal ni Attorney Diaz na because ang gusto niya man the official statement coming from the official of the city. Titoon nag-resign na ni si City Admin si former City Administrator. Subong EOC Executive Director as volunteer incapacity pero representing the mayor. I think siguro mga ginambal man ni Ma'am ang nang ginakuan man na ni Mayor, amo man na ang kuan do nag-represent sa in behalf ni Mayor, tindi man na, guro sila surat magpuya na sang palayag kon way sila sang basihan. Base kon antes sila magpalayag, kasi may datos sila nga i-present or amo nang datos ang ibaluon ta. Dagag ko na nung sabat man ni Executive Director Imang. Pero ako yung Aksyon Marlon, hindi ni matapos ang problema sa COVID, kaya hindi tayo magtaway. Kung hindi malamutan ng eleksyon ni, sige ka mo kinamog na ang COVID, sige man panglaptay. Kita mo man naglalain na sa depresyon, no? Gani man. Sige. Balon na nagsurat na kay Boss Kadlaw, siguro ti Webes, kasi may session additional nga development. Ang session Tuesday. No? Tuesday, galing ano? Nagligat nga Tuesday ito, Aksyon Art. Ang session. Boss Kadlaw yang balantayan may isa ka bantog nga personalidad nga magakadto sa provincial capital. Pati Bacolod, buwas, way opisina, bago lang, no? Pizza 4 pa lang, boss. Ay, pati 4 pa lang gali sa Biyernes, pagali ito yan, no? Sa Friday pa to, November 5 pa to. Pati ang Bacolod, dala kita, no? Negros mo? Negros Day? Negros Day. Pati, kapital sa Negros ang Bacolod. Kapital? Hindi ba pwede ko rumambal nga, mag-intindihan, hindi tamupod sila to, Kasi pala, Negros ang Malakanyang na hindi sila magupod. Kasi balantos mabaw nga sila magupod. Kag-ipang latiguon sila ni President Tigong bla sa ulat ng bayan? Tape. Tape, recorded na?
Recorded na na-play? Tape na per Maxon Art. Kung kay na ang balita, ang pandami wala sa mga local chief executives, sa agad yung paggawa na, puro tape ng Maxon Art. Oo, timo na. Sa lahat ti Vincent talaga, kung sinuni ang bantog na personalidad mo na. Istorya man kay Governor Bolakson sa Kapitolyo Provincial Buwas Kadlaw. Hindi niya si Vice President Bernes Patuya. Bernes pa. That's why best talent action art. Sige. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na maulog sa Nuboyaw, nasa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Tao nga itong kuhaan talang isang sabat kag reaction man si Executive Director Ang, no? Basi, kung may nga daw ito sining gabi, okay man. Kundi iti buwas kung hinali nga hindi tagid siya ma-contact, no? Anyway, ako yan nagapating initanan at the end of the day, why na niya isipay kung probinsya ka man o kung city ka man mo. The most noble nga serbisyo nga matag tadi, kung diri man lang sa aton sa Occidental, Negros Occidental, ang Bacolod City, ang aton mga elected officials, mga opisyalis naton, for me, gani dapat maisa, di mo? Tigaling kabalo kayo hindi man ta? No. Because of politics. Politika no, pero ti kwanon ta na, kung ako yan gani, dapat awayon ta ni anay. Man ka ang tutuod, sini paano mo mapa-unite ang mga tao nga wanay abi sila, no, upod abi sila sa panawagan naton nga mag-cooperate sa mga ginapatuman, no, nga mga regulasyon kung mismo ang mga gasyapulay ang mga mismo mga lideresta. Action Firing Line. Base makontak mo si Vice, hindi siya magambal. Okay. Sige. Hindi siya kuno. Okay lang, pero kayo may mga evacuees kili ito ho. May gurong hipin na lang sang kwan. Ang hipin na lang aksyon ang hipin na lang liog sang kwan. Hipin na lang sang Moises Padilla, no, para makakuha kita details. Plakabilog itong mga na-evacuate nga mga residente ho. Action Firing Line. Hindi sige lang, okay lang i-inform na si News Director. Anyway, alas 8:13 na, mayong gabi gali, may lang ang pagmonitor nila kay Marjorie Pahi. Nanonood kami sa Cavite, Bacoor. O Tagalog ka ma'am, kay hindi ka man. Siling ni Din Jail Rotolo, Din Jail ha. China is dependent on the Filipinos to rise due to their high population. Jenny Saligumba Paragsa, maying gabi aksyon at maying gabi man Rodel Vasquez, maying gabi na sa imo sir. Siling pagid ni Din Jail Rotolo, a reduction of population in China eliminates the possibility of famine if at some point the Philippines denies trade of rice as a result of centripetal forces in times of conflict. Idilaos kag si Nanay Isabel sa Victorias ka monitor man. November Gulf. Civil war is still avoidable. Siling damo si Sir Din Jail ginapadala. Milili-uligo sa tangob sa Bunny Cafe, may gabi, Paul Spot II, Hazel Castillo Bilardi, Joseph Pacifico, good evening man. Neil Anam-Anam is watching, thank you. Si Vice Mayor Elcid na lang kuno, hindi siya. Vice Mayor Elcid, si Councilor Renisito Novero. Ni Stornel C. Balgoma Daolong, kamonitor man. Rochelle Fulgencio Susana, good evening. Sa tanan nga nagapamati nga monitor lang kami di always sa Barangay Pandanon, DSB. Nicole Azuelo, George Gargasiran, sa tanan ng EFC members, Menggap Emmanuel Poras. Electric companies and water distribution is privatized. Why? How is electricity divided? And why are the ruling brownouts if there is ample electricity available from the solar panel plants? What or how is water treated that it needs to be privatized? Damo mga question diri kag mga gina-raise. Actually, no? Nakita na to ang point ni Sir Dan Jail. No? Salamat kay Sir. Noel Amisqua. Thank you man. Melchor Milos.
Shelbet Joy Sevilla, Romel Reales, Patrick G.R. Dicina. Okay. Gilordes Villanueva, gamonitor man sa DSB, Amy Esmeralda Dolido, Joseph Pacifico, gamonitor sa San Enrique, si Paul Smith, Jofel Villalba, kag Roland Villalba, gamonitor man. Ara gali si Major Randy Babor sa aton sininga linya. Online sa firing line. I-check ko lang siya kay may information kita coming from the office of the Vice Mayor nga may mga evacuees no dito sa Moises Padilla. I-check tabi kung may details sila nga nakuha na sini. Joining us tonight is Major Randy Babor, ang Chief of Police sa Moises Padilla. Hidlaw mo kay Sir Babor, dugay na kami way ka-interview anay. Sir, may gabi, kumusta ka na? Yes sir, good evening. Okay mo lang dito sa itong area. Muna may gamay lang sa problema dito sa nabukit na portion. Gani. Sir, si Aksyon Art, ma-check lang ko sa imo, pila ka bilog man, ang kay report, nakabaton kami reports, may mga evacuees dira sa imo lugar. Di nis laging situated sumong, sir? Walay pa sang confirmation nga kuan parte sa evacuees. May initial lang nga nag-info sa ako nga may mga pumuluyon dito nga lapit sa area nga nagtagto sa eskwelahan nga lapit dito sa encounter sa may encounter site. So hindi pa naton makuha gid ang exact na kuan mga evacuees kay gabi na hindi na naton makakuha ng area sa kalayo niyang distansya sa police station. Ang Quintin Rimo, dira na sa kilid malabay, no? Sang poblasyon, no? Hindi, suludlon ni siya. No? Sa makakabukapan ni sa dako nga suba. Overflow? Oo. Nagligad kung di ko magsalado, amo ning nakatuan ko tos lugar, tos ang may encounter, may mga evacuees man to mo? Yes sir, pero dito lang to sa may proper siguro. Proper lang? Sityo. Iniya sa sityo niya. Ano nga sityo gigani, sir? According sa report ng Army, portion sang sityo Tios. Okay. Sakop ka Quintin Rimo. Kaglapit man na boundary kit ni siya sa barangay Imelda kag sang sakop sang Giolman. Ti layo na ginigaling lugar ni. So layo ni siya kayo. Bisan halin sa proper sa Quintin Rimo, layo na ni siya kayo. I see. So most probably kung may details si base buwas makahatag info sa inyo da kay risk go niya kataba, hindi man pwedeng pasakaon tong tao ta karon nga amo niya oras. Hindi na pwede naton ma-risgo ang kuan kay sa luwas nga layo kayong area, mountainous siya kag gawain isang dalan nga diretso to. Lakton mo gigali niya, sir, no? Oo. Malalakton gid siya. I see. Sige, so base kung may mga info nga makasulod sa imo, batawag lang kami ugaling sa imo dira, Major Randy Babor. Sir, salamat sa time, halong ka permi. Yes sir, thank you very much. Sige, good night. Aksyon firing line. Ay initial information man nga nabaton si Major Randy Babor noong may ara nagtililipon nga mga residente sa isa ka sitio nga malapit ditong encounter. Most probably amon ang pinakmalapit kung dito sila nga ginapatihan nila nga safe sa ongoing pa may mga pursuit operation karon bisan layo na yung lugar tong encounter kung nilali maglinupad mga M14 to kag kun ano nga high powered caliber nga mga armas kundi basi pwede kaya masalabat. Aksyon firing line. Pero why pa subong detalye suno kay Major Randy Babor kung pilagid ang actual ng mga residente nga nagkadto sa bulutuan o eskwelahan malapit sa lugar for safe keeping no or for their safety. Parang hindi man sila mabutang sa ital-ital to. Aksyon firing line. Ay, amo gini ang malain, nos bukid kung may mga encounter. Ayos, salamat kita ka Major Randy Babor, basi may mga development. Imbong Jo Campo, gamonitor man, Paul Spot the second or the third. Paring Sindoy Ransiming kapitara sa imo. Gamonitor sa mao si Imbong Jo Campo, Erlinda Kalipong, araman si John Noblesa, Jeremy Kayondato Tizon, araman si Imoro Anel, Henry Alan Monares, Christian Lumakang, Edgardo Nolasco, Von Ryan Raquinel, araman si Ronnie Revillo,
Thank you gida. Ana Sinuro, DJ o Dideni Jonah. Haraman gamonitor si Edie Jones Kalinaw, Suset Alunan. Thank you. Merna Tinsay, Jocelyn Arisibita Ulak. Gamonitor man si Alan Lim. Jennifer Corunia gamonitor man. Veronica Santillan Manukan, thank you. Nida Guanse. Haraman si Ma'am Nilda Guanse. Thank you gid. Haraman gamonitor Terry Baya, Arlene Tolentino, Inday Blasa, Jovi Molares, si Ray Jose Dani, Jovi Molares na lawag na natin, Lawrence Andrew Lukot, haraman Nini M o Nini Nilay, Jolie Gargaritano, Hili Kanaw, Lilia Taton, salamat, Dirad Maranyon, si Susan Lapag, Marie Ivansa. Salamat gid sa inyo ha. Cecilia Bautista, Manjo Arnejo, may gabi sir. Cesar Pilongo, Verge Tesoro. Damo sila gamonitor. Ramon Taton kuno 78th birthday. Ay happy birthday. Jerel Gadudo, haraman MJ Minerva, Madam Cora, Edwin De Boys, Benedict Gelmo, Jonafi Aromati, Jonel Oberas, Christopher Almiro gamonitor, Joe Luis, Riza Gani, haraman si Nelson Lumantao, Jomel Gikin Puras, Narcisa Akain, Alan Inoria, Wilin Aguilar, Athia Kimeriman, Elin Hornido. Thank you very much. Madam Huma Lumina, good evening. Athia Kimeriman, Giselle Magbanwa Humawan, Alfine or Alvin Tumisa. Haraman siya, no? Si Z, no right, Notable. O Merly Gonzaga, Erlinda Salgado, Fernie Hispaniola, Riza Alvarez, si Merly Gonzaga niya, God bless and keep safe. Ikaw man, Ofim Hawud, haraman ka monitor, Paring Romo Pasaporte, Well Plomida, Joel Talamilio, Bonitilin, Juan Joy Sato, Ma April of Puerto Capuras, Patrick Lubaton, Marilyn Flores Pasilan, Angie Labrador Garcisa, Chuna Navio, kag RG Bison Membela. Wow, Arancilio Armel, Maino, or Maini mo. Grabe ngalan niya. Maini mo, kuno. O, sige. Gisaldi Altobar. Ang iban karon naman dugay-dugay, manginawa ko anay jutay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
aksyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio
So natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station because it's sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na nag-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Baka sa fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo po dito at that time. Sino ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility
as a broadcaster. No? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahig nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa tanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatamo nga binailuanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buong silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan,
Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaroon, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 4. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nagabi standby sa report ni Aksyon Dale Salazar. Karon na lang niha kung ano ang set up kag ang mga ginahimo karon sa city sa quarantine center nga ginapalagyuhan sang positive nga COVID patient. May taga-takuling pagali nga hingagaw nakagwa. May lang kay na pangita sang extraction team. Tiya makon mo na imo yung gulpiada ka lang imo yung magwa sa quarantine center. Kung di ka na nakapakalabot, no? Aksyon Firing Line. Ang seguridad para sa abayara ko toy, at ingagawin na lang ko kay para nga hindi ko karon man nga lang siya Sundale. May ara galito sa sapo o mga tagtanay 500 akabay pagabugtaw pa ang matawgan ta. Ikaw na ba lang bala na Aksyon JM kay para nga makakuha ta winner managtagtanay 500 pesos so. Aksyon Firing Line. Si Ferly Maglaki Maricar Padisyo, Edgar Pauline Paruhinog, ara man ga monitor gamonitor man Johnson Pinta Lotayco, Rogelio Laurente, damo monitor si Army ha. Nunoy Ong. Actually may mga reports kita parte sa update pala sa encounter pero
hindi pa ma-confirm bisan ng pulis mo why sila data, pero ang office ni Vice Mayor Villaflor, I think na may coordinate na ang mga representative niya para ma-providean pagkaon. Action firing line. Ay, kaluluoy man. Ang naluyan, kuya kung may kabataan nga magtulog sa eskwelahan, kaya maka-anad lang nga sa eskwelahan, sus mabudlay ni. Dason galinupok, pabistupada. I-check na lang ng dugang nga detalye, kag-update. Gikan niya sa spokesperson sang 3rd Infantry Division. No? Araman si Fernandez Eric. Gamonitor siya. Rodi Salvalion. Thank you, Gid. Sa kayo si Mongcal Torilla. Araman. JR Mainit Region. Gamonitor man si Rio Anicia Lapar. Inday Manaluto. Si Jonah Ray Saura. Kay Ma'am Star may nabasa ko na nakina. Tiloy Bin Garutso. Ifla 1318. Araman si Rain Bila. Denmark. Barino Hermosada, pani ha. Melvin Piñafil, Maymay Line, Josefina Dignadisi, haraman si Ridain Isblaka, Maricel Gamacorta, Limar Afmi Lalaf, ginabaliskan ng apelido nyo, kumudlay basahon, si Narsitad, haraman si Jocelyn Gomez, tiyabakon mo kung balis karon mo, gwa niya si Nailikod Simog. Bernadette Lacson, Stephen Porinas. Thank you, Gida, sa kay Marcelino Pamulino. Nabasa ko na ni Kalikinag, request ni siya. Sige lang kay Buwaser, i-try na ni makakontak party sa concern sa mga farmers nga doble halos ang ginsaka sa presyo sang abono. Action firing line. Hani Jaime Santi Rostico Irene Irio Lumilib Goyha haraman si Mercy Roa Strong Francisco Ili Otson Diarista Magbanwa Buboli si Sel Iscanilan Robert Ornilio si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Sir, may gabi. Mga members naton sa EFC dira nya gapisik-pisik sila always galupod gid sa tagsa ka program. Thank you sa inyo halong kamo permi ha. Armianson araman si Mimia Martires de la Puerta, Lea Younger Esquivel, monitor from Talisay. Oy ma'am, ang inyo cellphone niyo open nyo na kay gatawag kami o para sa aton mapalaron nga winner si Rumi Agsam, Ruby Linco Escobar, Donna Escudero, Risa Ramos Mabasa. Thank you, Gida. Amlip Augainapta, si Nipsey Jasmine, Meralyn Tibag, Mike Batista, si Mike Batista nga monitor Manriza, Biatingo Gonzales. Thank you, Limuel Bisa Di Chino, Romeo, Jondri Isquerial Rodeo. Ayos, ari na. May ara na kita, mapalaron nga winner! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos! Hello, may gabi. Ay, mayang gabi. Boli, paigid si... Sino ganing alam natin, ma'am? Lucky, but wag di ko kung sino. Sino gani ni? Ang ano? Ang alam na gani, sino gani, ma'am? Jessa Faustino. Jessa Faustino. Pila ganing edad ta? Ginkulbaan ko. Okay lang amo gina pilang edad ta gani, ma'am? 52. 52 taga diin si Ma'am Jessa? Oo. Taga diin ka gani, ma'am? Morsya? Morsya. So, i-congratulate na nakakadaan. Ang ako na ngayon, sa extra lang sa Aksyon Radio Bacolod lang mga reporters, kag kami di kon magtapos ang program, magtapos report. Halimbawa ako, no? Una sa balita, una sa aksyon. Anong sugpon gani?
Una sa balita, una sa Aksyon, Bacolod, Aksyon Radio, number 1. Wow, grabe ang iya sugpon, Solin. Number 1, congratulations! Ma'am Jess, how naton mo lang pag-text ng personal namon dasang imong paano mo maklaim mo 500, ha? Oh, sige. Thank you very much. Congratulations! Congratulations! Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Action firing line. No, nakingabot pa at least inkalipay gini Ma'am Jessa ang iya sininga premyo. Toy may obligasyon po ko bilin no? Ay na, ating agawon talang si Aksyon Dale Salazar, bisan lipot ng gilang. Nang report sa Bacolod City Hall, pabasan ko ni sa quarantine kag ang sabat o reaction man ni Executive Director M. Ang sa ginapalayag ni Attorney Rifrando Diaz, ang aton malang di nga tagan man oportunidad. Makasabat si Ma'am. Parti sa Sineco, buwas lang sa Action Hotline, kay ikwan ko na, i-follow up ko bala ang parte sa refund, kag ti atong hambal ni Congressman na Paduano nga kuning kaso gidman nga hindi mag-appear si Attorney Kuano Pondivilla siling niya ba si ipa contempt niya kuno o ti anong reaksyon diri kag hibaloon tay kung may ara na plano paano ang refund pila ang refund sa mga minimum nga mga consumers ato na hibaloon buwasa. Action firing line. I understand nung nagpasibu si Attorney Pondivilla. Amo na nga ang travel niya daw. Kinara na siya Action Dale. Sa aton siningalin niya. Action Radio City Hall report. Action Dale ba? Pertigid ka huyang ang time ta. Pero go ahead Action Dale may gabi. Yes, Action na. Tutup karon wala pa sa may nabaton nga notice ang Bacolod DOC kag sa Bacolod City regarding sa appeal nga from alert level 4, alert level 3 kita Action Arta. Pero according diri kay Bacolod DOC Executive Director M. Ang so GCQHR sa gihapon ng aton sining mga restrictions wala pagbago Action Arta tubtob November 14, 2021 na gin-announce man sining ti padayon na paglibot ang COVID-19 cases bagod man sa pila ka mga measures na gin-implement kangay sa pag-suspend sang home isolation sa mga COVID-19 positive kun before according sa iya may mga request na ginaprobahan ng EOC nga kun mahimo ma-home quarantine lang ang mga COVID-19 positive pero this time Action Art more than a week na nga gina-implement ng EOC nga wala pag-approve sining mga request for home isolation buslingon kung positive ka i-extract kagid no sa extraction team kag maga-quarantine sa isolation facility sa syudad sa Bacolod Action Art subong adlaw na pero Action dahil atong option nga tiara man sa omnibus resolution nga pwede kaya maka-quarantine sa isa ka hotel da ano na ya pwede lang na yes, pwede na sige hapon Action Art importante lang diri is wala na sang home isolation as of now amo na siyang pinaka-latest nga update kung hotel kaka-quarantine Action Art ka mo na yang magabayad tubtob maga-ending mo sa quarantine period kag makabiga nga recovered ka na sa COVID-19 subong adlaw nag-start ang vaccination for minors 12 to 17 nga wala sang comorbidity kaysang last October 29 ito yung may mga comorbidity official launching to sang DOH sa may Riverside mga 920 Action Art ang nabakunahan 300 ka mga may comorbidity dira sa may Riverside Medical Center nabakunahan subong and then dira sa may Ayala kag SMX Action Art Medicinal nga 620 ka mga minors or 920 subong nga daw Action Art sa karonti intensified ang vaccination program sa Bacolod DOC kay nagapahayag diri ang former city administrator nga kung damo Action Art ang mabakunahan according siya mas naganabo ang COVID-19 cases diri sa may Bacolod City. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action Dale Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Nanda sa Action Daily. Nasobra pa sa data sa EOC. Ginpangot yung impunto alas 9. No kay Tita Cesar, Eden sa Pantakasuyon, Bilaong Ronel, Main Parda Rahi, Araman si Neil Brian Valoy, silingin niya punta. Thank you gida. Justin, RG Ribadomya. Salamat Roger Salinas, gin sa tawag. Iban, di ko na gid
labutan. Si Emily Morden pa rin tigor ni Aksyon Brian ho. Action Firing Line. Mary Grace Inosanto Mamar, thank you man ho si Edgar Asuncion kag Bergie Olpinda, GBA Lontayaw kag Salvacion Midalye, araman ga-monitor, no? Ating iban, sorry gid, di ko na malabutan. Action Firing Line. Wasa, sa Aksyon Hotline ang way ko matandog nga matupiko. Diri sa aton sining nga pagpangalagad sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon